Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Action Night Patrol, magasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol! Field reports! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga parang kanamuntak Panamati, region-wide, mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 9 minutos, karon nga adlaw, Huwebes, Petsa 23. Huwebes na mga edisyon sa inyo sining nga para tuntunan sila ang liwat na manaton nga manging kabunlog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining ang news team. Ato sila makorespondent sa liwat na Manila sila padulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sila kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Ang ato sa mata kadulungan oras sa kagabiyon ng ato sa patrol to Crossfire Patrol kay na para kadambiyong sa pilakabahin sa atong sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat himorsuhan, amat-amat kapag dalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is, ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto, was-was ko may area lang kon mais. Importante, why lang maisya, aksyon papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa News Center sa mga pinakauling update sa balita nasyonal, international, pang Huwebes nga edisyon, builog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Opdaman kita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar,
Back up diri sa aton nga IT expert Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, builog nato ng porsa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang batang suway. Sa kinandan ang inyo sinaragad, ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 7 ka minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Una naman sa kato sa nga pagpangalagad, ginadulong siya sa kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagapabako din sa aton nga immune system. Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa kato sa pablagan, ginadulong siya sa kalawan. Una sa tamang serbisyo, Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa kato sa nga pagpangalagad, ginadulong siya sa kalawan sa Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kang pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kanagabaransi sa sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may mga sangkap ini. 7 ang isa nga ingrediente. Amo ni siya ang kalawag, tugabang, balunggay, amarguso, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang BFAD. More information about Evergreen Herbal Capsule, pwede ka maka-text, ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crispin Hiko. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ini sa mga butika. 978 Pharmacy, Sagay City. 978 Pharmacy, Cadiz City. Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz City. St. Veronica Drugstore, Cadiz City. Butika St. Roch sa Victoria City. Araman sa St. Anthony Drugstore, Cane Town, Victoria City. Crismar Pharmacy, dira sa Barangay Bata. Diri sa Masyudad sa Bacolod. Lisatan Drugstore sa Barangay Sumag. Kag mabakal man ang Evergreen Herbal Capsule sa Sincere Drugstore. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang katimbang sa inyo ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:57 na. 3 minutos para bilin antes kita magaungot sa takna nga alas 10. Nagtupa ang ulan kay na sang kahaponan on diri sa Bacolod, pero hindi gid man bilog nga Metro Bacolod, no? May mga porson-porson sa Bacolod kada nagbulobas ko ang ulan, unlike sa iban nga mga porson sa Bacolod, especially ang Barangay Pahanukoy, naka-eksperyensya lang sang daw tulo talithi ining hapon, pero guli diri sa downtown area sang Tangob ay puwerte ng balbal sang ulan.
By the way, si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang amon nga Barangay Kapitan sa Barangay Panokoy, nagapasalamat gid kay Bacolod City Mayor Bing Lunardia sa second tranche nga natabo sa Barangay Panokoy kag sa bilog nga Barangay 61 sa syudad sang Bacolod. Tingamon sining pinalangga nga Barangay Kapitan si Yolanda Bibing Noble. Nagapasalamat gid kay Bacolod City Mayor Bing Lunardia. Apisar nga MGCQ ang Bacolod, pero may second tranche pa yang natabo. And congratulations sa mga nakabaton kay inang nga mga pumuluyo sa Barangay Pahanukoy. Apisar nga medyo daw na gulugabihan, pero tapos gid ang pagpanagtag sang kayuhan para sa mga SAP beneficiary sa Barangay Pahanukoy. Medyo napadili lang to ang mga spelling bla sa mga ngalan sa mga beneficiaryo naton kay syado kay id sang DSWD. May mga certification pa na nga ginahimo, ginapapermahan kay Kapitan Bibing Noble para nga ma-recognize lang para nga mahatag sa ila ang dapat ihatag sa ila. So amon tong gamay nga delay nga tabo kay na, pero so far sumugod nga nagpanagtag kita sang kayuhan sa mga pumuluyo sa Barangay Panukoy, nangin smooth kag nangin maayo ang dalagan sang tagtaganay. Very systematic gid, no? And congratulations sa atong Barangay Kapitan Bibing Noble, sa mga Barangay Council, sa mga taga Tribu Aning, mga taga BHW naton, mga Barangay Tanod, and the rest kag bilog nga staff sang Barangay Panukoy nagbuligid, no? Halos kulo kompleto gid, pati ang kapulisan sa Station Number 8 sa idalom ni Police Captain Armelin Vargas naghatag gid sang seguridad sa sagwa kag sulod sang gym sa Barangay Panukoy sa dinra natabo ang ining pagtagtaganay. Syado ka kuan ka systematic kag wala gid man sa mga sining naton dalagko nga mga problema nga nag-crop up. Magluwas kati may iban nga sadto ara sa listahan na panas hindi na iya problema sa barangay. Problema na inaya kag ang makapaptag sila mga taga DSWD. Kung nga ang sadto sa first tranche nakabaton ka mo, sa second tranche why ka mo kabaton, may mga konsekwensya nga natabo dira, no? So nevertheless, isan paano hatag kita sang maayo nga sistema sa pagtagtaganay ina tungod man sa kooperasyon nga ginpakita sang pumuluyong Pahanukoy non. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:01 na. I-check na natin sa Liga Patrol 2 Crossover Patrol. I-check na si Aksyon na John Diaz sa ila sininga paglibot-libot diin nga lugar ang ila destinasyon. May mga ginpatigayo naman dira nga pag-lockdown, no? Sa may purok ka sisay sa Barangay Tangob, matapos nga may pinadira ka mga residente nga nagpositibo sa COVID-19 baw kahaladlukan nga sitwasyon. Paliyog lang, ha? Paliyog lang. Social distancing kita, kag soksok kita sang face mask. Every time magwa sa balay, maglakat kita, soksok kita face mask. Amo na gid lang na ang pamaagi nga mabatuan naton nga hindi na maglapta pa ang virus kasi COVID-19. Take note, kita magyapon ang masakripisyo, wala na kung kita lang isa, ang lain sina bilog tapa nga pamilya. Ari sa Aksyon John Diaz, unang report sa patrol, observation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi. John, please come in. Ng simoy ng hangin. Grabe.
Lapit na gid sa no? Ay, gali ka? Dali na gid sa kato lapit na gid pila na lang kago. Ito gusto na naman. Pero ito wala pa pong katapos hindi kinahanglan to magdali kayo kago albaan sang COVID-19 no? Diyan naman. Ang ganyan balantayan nagsunere ka. Karon yung gabi nagabisita kami to sa may barangay Panokoy. Oo. Kita ko tong infobran yung gito nga daw kulo kanopi. Ito ano to nga lagyan gid lang nga may mga trapal. Si kapitan do baka pa to braso bong gyapo no? Amo ni Uraso. Amo na kapisan kag aktibo sa amon kapitan tas Panukoy. Ani ang bako way ni paway. Limo ka po ay kita da. Ay ka. Ato to sa kina pag balik ito ini nga gabi lang. Oh, ato pa to gyapon. Mm. Bako tingi way na ginibas ka pa Ati kay gusto ni Kapya tapusay bla dayon aw. Sana lang no, kung may tempo pa lang. Ang namin lang kay ang tanan Blackson dyan, gawgyon gid basta gawgyon dito kahapos lang sa obra. Ani bati ko galing ko no, wagi ka mo ko nakapawaslik kina sa amon sang arroz caldo ba? Ha? Wagi ka mo kapawaslik arroz caldo kina. Ano ka mo oras na kadto kinaw? Hindi ati Europa po na gid manong. O gani, man may bilin pa to guro pati bugnaw na. Oo galing kay kabalo kagin palaot-laot yung palaway-laway ta ni Police Captain Armelin Vargas. Aga kaon sa kina kuan oras kaldo pagabot po. Hindi, isang gabi niyo, nagbisita ka to siya. Oo. Kung mabisita mo, din si mo, kay dugay-dugay na ko ay kabisita mo. Te. Pagsulod ko, balis akong kinakingagaw ko to gina sa arroz caldo to nila. Oo. Mukhang kadamo sa ano mo, arroz caldo, ito yung pabalo. Butsi mo nakadimdim ang ka na nakakaamo si Kap Vargas kini na. Kaya mo gito ko no, ang namian niya lang tahon. Kaya bala para ko no, likaw bala sa lipong ang mga nagabantay. Oo. Bala ko ni Kisadan, mga excited ang karabanan, lakaon, nakadto bala sa area. Tapos mayo, ginako may na-preparar nga snacks. Gani, bisan ko lang, nang pabulubugnaw na pinit-init lang tiyan bla. Pwede tinetsan. Oo. Okay na ko tani sa mga mo itong storya. Gangan niya, biya na politikin itong lagko bala nga mga kaldero na sa arroz caldo bla. Nabuksan mo ga aso-asogid. Pawakot ito nalipay ka mga pambang sa ko naman. Kaya ikaw lang katilaw ya. Oo, hasta po ito sa ugto, may bilin pa to. Dapat ko pinakabilog ang benepisaryo sa sap mamao. Oo. Ay ngagaw ko pa na, hindi ka lang naman ngagaw ya. Diba, kay tigil gastuhan tong trapal to pa gym to namin na kung amo na lang nagoro nga daan. Oo, base steady na ni Kap na, depende kay Kap, bibing, Oo, diba, noble. may project pa man sa uli ngayon mo, gidjab lang nga sale ng tabon. Actually, may plano kami da nga panamiyo namon da ang tubangan sang Bureau of Fire da bla. Oo, okay, may Utangan fire lang namon sang daw kuan bla daw gate na da. Kaya open na tabay? Para may privacy man mapobra kami da isa pa kay kabago nga CR bla. Okay. Oo, para sa amon dara nga rescue office kag sa tupad sina Bureau of Fire. May tanod pag yun, diba? Drama na? Ang tanod namon na rin sa kuan niya sa sulod na sang barangay hall nga area. Okay. Vicinity. Okay. Oo. May mga kabida tanod tapos may balay-balay mga kabida. Niman. Sa bagay, importante yung mga plastic to, no? Oo. Bali Kapitan, bali Police Captain Armelin Vargas magstoryanan namon. Wala problema, gina yung area sa tagtaganay lang Oo. Hindi paano ko yung man kayo na nagtagtag, singkang wala pa man, ang kinatutukan ng area sa barangay Panukoy, hindi na ba naman may sistema sa mga tagsa ka mga barangay. Oo. Mga may mga coding-coding, nag-schedule, kaligwa na. Medyo na pa dito kayo na dyan ang mga spelling bla sa mga makwa bla sang sat. Actually, Kaya doon ka idigit sang DSWD. basta na naman ang problem, common, ang problem, actionary. Sabi to kayo na nga medyo nagabihan kami, kita rin nga mong targetan ito mga by 5 or 6 o'clock matapos sa tinabutan ng mga alas 8. Lagi nyo, ang beneficiary ito na, 2,000. Mga silusobra ng guru isay. Okay. Oo, kaya dito ka halos katunga gid hindi mga katunga gid. Mga silusobra gid mga guru 2,000 siguro diyan nakakawa sa amin kay na. Galigid diba may mga 600 nga do na. Oo. Nawiga to do 2,700 kami bla mo. Okay. Siguro mga almost 2,100 kami guru kay na to nakakuha ko Kaya, na. ang barangay Belamonte gani, do gasigi problemong. Subong gabi pa? Oo, kay ilan na lapit na ko sa baka promil. Oo. Galing kay ginpa mayo lang kay pag mga alas 6 so kaina. Oo. Mga 80% na dasig lang tagtaganay sa ila. Oo. Kay mayo man tingin nakaplastar man to kay Inax sa ang barangay Belamonte man. Mini, Ang setup nila okay man? ang setup nila duwagid ka venue eh. Oo. Dua ila. Duwa ka venue, ang gatapikanan na tabla, ang covered court, ang gym sa Belamonte. Okay. So, ang
iban diri sa may covered court. Oo. Iban dito sa may sa may gym. Sa gym. Ang problema lang to, pag puno kaulan, kaya ang napiparar nubo lang ang kanopi. Kaya nag-ambi? Ati, oo yun, nagaginutok man lang iban. Tasig naman naka-adjust man kila yun. Pero kaya kung sa inyo, kay laba, to ang ginbutang at trapal lang ang pasulod. Makapraktis ka gito yung social distancing kagiban. Lang ginubra nila, tingin pasulod na ng nanay nila sa may venue. Okay. Pag dito na lang itastar yung sulod ang ngalan, lang pasunod. Kaya importante mapraktis nilang social distancing. Kaya Isa pa nga. balantayan dahil sa iba ng mga barangay nga wala ni mga venue. Oo. Ang wala ba yung mga covered court dira mo gini ang ilagi nga problemahon kay inalig nga ulan-ulan nga daan ko napon. Gani? Wala na kundi aga kag medyo ganit-init pang panahon. Kay at least maplastar gila yun kag matapos. Yes. Pero kung imo bigyan mo damo kami ni pesaryo kag wala ka lugar gid. Oo. Mo gina problemahon mo. Problema kitang ulan. Like tomorrow, may harap na schedule, boss. Ang butang singkal sa no, buwas? I think ang singkang is... Sabado. Boss, doon sa Sabado. Sabado yung schedule. O, doon sa Sabado pang schedule sang beses. Kung may harap ko yung schedule sang singkang. Sub distribution. Buwas, singkang. O, doon singkang, alihis, boss man eh. Alihis. Banago, boss man. Ang banago, wala man buwas. Stefania, Mansilingan, boss. Mansilingan. Bago ba mga lagko, mga barangay man, no? Mga kayo ubos ng numbered barangay sa Bungadlaw. Oo. 41 do tapos na, may isa guro nga do wala pa mong. So buwas mga numbered barangays, mga name barangay, alis, Banagoy, Stefania, Mansilingan, Singkang, Sumag, Takuling, and then ang tangob do buwas man nga adlawak Sonereka. Buwas man mga lagko ang barangay ni. Kung ang barangay, yung pulis na gananda din naman ni boss ka pinasaway eh. Laban eh. Okay lang na kung mag-cooperate sila, like na natabo sa Panukoy, Villamonte, kag Punta Taytay. Kita ko kina nga amon pulis kina full force kaya ang tangob gali kina schedule nila buwas pa gali. Buwas pa, isa lang kayo na sa station 8. Okay. Barangay Panukoy gilang gali ya. Barangay Panok. Amo rin sila doon na una sa mga payroll, bala? Amo rin na una sa mga payroll, and then kung makita na ito ng Felisa, do wala pa Felisa no. Do Felisa, do wala pa schedule ng Felisa as of now. Okay. Bago nga barangay, masunod-sunod kay Ara. Kung Ara naman ang kwarta, dasig naman na eh. Yes. Anti na bandol-bandol, kaya usually yung panagtag sila nakabandol na ina, no? Matunon mo, supposedly, kompleto na ina action na reka. Okay. Then kaya subo-subo lang din, mga senior citizen, bla, hindi nagitani, bla, kundi na kaya, hindi kin makadto sa may payout center. Hindi mo batsagan ang panahon na to, tapos sa Villamonte to. Ito, napatay gito, no? Ay, itong 87 anyos sa Black Sonerek. May ikon 87 ka, may edad ginagin man na yan. Oo Hindi na kaya sa lawas mo yung mga pangangkag damo taos. Galing kay may iba nga senior citizens nga sila ganyan makuha kay kung isa kung may itagaan sila authority, kung isa tunga na nila maabtan, kung isa kag makakarabot sila. Kaya may iba nga senior citizen nga sigurista man niya, gusto nila kuha sila ganyan makuha mo. Gusto ginila, actually may experience lang nga nagakuha sila guro. Ano ang isa ka mga rason, pero ang baga na idri, like for example, ni Kapitan Romel Flores ng Barangay Villamonte, madala kung pwede gid lang nga ma-request naman ang pamilya nyo, katuan ka mo sa balay. Kung may time gid ang DSWD, katuan gid ka lang importante gid sa ilamong. Compared nga sila sokton kung di nagkadto ng 6,000 pesos, sila pa malayran. Kung gusto niyo mag-coordinate sa barangay, mga mo cases pwede gid. Kaya tapo, di kay Aurelia, ano mo man yung magbanwa, piniplido? Ay, kapilido ko pa? O, Aurelia, magbanwa. Alam purok sabi sa barangay Villamonte. At yung bali ako na sa mga bata, amo rin purok chairman man mismo, si Melanie Actionerek nga excited ko no, according kay Kapitan Flores. Excited ko rin lang, aling ko rin sa doon ka saot-saot, basta ko nga makuha na ko akong sabdo mo amo na. Di, kung nagtuman, kay excited naman cases, kung kaysa pag-abot galing bla, medyo papaang ang tiyempo, at ikaruluoy, ginining sinanay Actionerek siya. Kanang disposisyon sila, ate pwede ba lang kurumatag sa DSWD? Kita among gamer na tabo na sa tigulan na ito, yatag na nila eh. Yatag na kayo, natural pa sa evaluation kayo na eh. Maluwit naman gid sa perma na lang gituguro. Pero ano man na, given man kay Ara, man sa area action na rin, no? Okay. Let's get to Romel Flores. Masasabi, nila siya na nanay nila sa site, ano? Kaya yung fish na kagaling sa ilan na lang, kaya sa out-saot, so yun naman, sa galing ko nakaroon na lang sa tapos, ha? Makatuto pa rin pero hindi siya mapasabot yung gusto niya ganyan na nagkatuloy siya para makuha siya amelioration. So parang good rin, ginasis ko sa ato na persona mga
kaya doon sa loob sa Purok Presidente, kaya ako sa nagupod. And siguro na sa krus ng hangin na naguro. Because almost 87 years old na siya. Oh yes, but pagka balota to sa stasyon niya, sige lagi na yun, kaya mismo nagpatawagin na yun sa aton rescue group, no? Sa ambulansya na bago naging natin sa aton sa sitad, hingin dala sa doktor sa hospital. Pagkabot dito, may sign naman siya na may ginahambal pa sa kunusiyan bata na from President. At yung sabi hindi nakamurot, no? Kasi natin sa sign na sa San Ginawa. Dali ka muna sa Barangay Kapitan Romel Flores. May sayon niya kung anong sitwasyon sa lingkod siya na 7 anyos. At wala ko mga learning lesson sa ibang pagid, no? Number, ang first trans, may napatay na sa Barangay Tangop. Nagaulat man to sa senior citizen naman ito. Ang mga mo to, ato mga hapon, to yan, mga around 1 p.m. Lengte hopefully, no? May akong merada pwede i-coordinate sa may barangay action, Eric, no? Gani. Speaking of Tangop, ang taga-seaside na nagapamati, ayo lang gidato lang siya cooperate lang gid sa may barangay. Hindi gid magatemp kuwa, no? Ano lang na, nung kumakooperate na sila, matamat balik sa normal sitwasyon sa Purok Seaside, ginagawa na abi karon nga adlaw. Nga gabi diri una na batihan sa Aksyon Radio magkuno sa sitwasyon dito sa area mismo. Dili to kay na sa may bangga sa may GSIS da bla. Nag-recommend makita to kay barangay kay Police Captain Armelin Vargas. O ka sumam ba siguro pwede dito di grupo tawan police sa may bangga bla damping sa may GSIS. Gani. Daw kanamo lulubsan di na libdaw yung karon ba may mag-attempt da bla nga hindi makitaan kag magwa sa dalan. Para ka ano gina no? Delikado pero ang balantayan diri amo ginapektado nga may mga trabaho action Eric. Gani. Kay ti isa nga daan ka purok makon mo mga dumdamo kito nga mga Himalay ang apektado sa ning lockdown sa kaya naging butang to si Ma'am Vargas nga pulis? Ito sa naging butang nga pulis. Okay. Ang isa ito naging butang nga pulis ginpadalayan na lang sa lakyan. Para in case action Eric nga kung magbuupong ulan sabi magibutang ko nung barangay padara subong sang canopy. Na pwede ba namang yung outpost or balanta sila mga tiner na magbantay ang sa lockdown ng area. So hopefully may ara na para ang pulis tapos madugan-dugang pag sila kapulisan plus barangay tanod nga maplasta dara sa may area mismo aksyon na Eric, no? Wala, ang pinakulingan sa doon karong gabi, medyo magulugan umon sa gyapon, nagapulupang ilat mga ka-aksyon. Subong? Sur nga bahin sa sulat ina, no? Nagapangilat, aksyon, Eric, nagapangudak, kurong kalangitan. Ito ka galom, gini, do wala gibituon. Nag-ulan daan, so atop sini nga gabi, nagatulong talit tema, no? Nagabi nandra kay Police Captain, Elmer Bonidia, kay Serindran, gali, ang subong sa Serindran, narana sa may patrol mong nagalibot-libot, drakon, ano daw mga impormasyon ginabasa sa ito ni Sir Hendrana na nga makalap, no? Karon ng gabi si Andres sa station number 1, I think sila Sir Samudio, guro naka-on duty. Action Direct, no? Nag-patrolman sila, no? Nagabi na dra, kag sa may station 10, na si Sir JP, dito, kapamatik, mabisita ko po doon kay Police Major, Ruel Kulanag. Okay. Pag mayo-mayo ng sitwasyon sa dito, huwag lang muna ngayon, no? Kaya tayo nagkapulo batsak kita, no? Ditali karon sa bypass operation ang doging kainit gid sang ulo ni Police Major Sherlock Gabana gingamit ang iyang ngalan nga sa kuno nagadagdag sa supply sa illegal nga droga. Kaya area dra sa ginkadakan sa bypass operation no batihan sa tamakaksyon na maka-adri karon sa naman nga pagbalik report. Sa total makaksyon tandaan isa sa marason sa mga bukol.
Una sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Jan Diaz. There you have it, live report sa Patrol 2 ang gipatigayon dira nga lockdown sa Purok Seaside sa Barangay Tangob. Sa pumuluyo dira sa Purok Seaside, Barangay Tangob, hindi ka man mag-attempt ka magwa, no? Kay gwardyado ang inyong mga alagyan sang pulis. Wala bot sang tanod na ni Kapitan Villarosa. Kaya dira sa Purok Seaside, Tangob, may mga information nga nabaton si Kapitan Kaina nga may ara naman dira nagpositibo sa ginatawag nga COVID-19. So ginseled off anay ang lugar waay sang may makagwa sa vicinity sang Purok Seaside. Din pa postingan ni Police Captain Vargas ang inadira nga lugar para nga way sa may makagwa dira nga mga resident. Balikan dira sa Aksyon Jan Diaz sa balik niya sa nga report angot sa 5 bus operation dira kahina natabos Barangay Jess. Kainit gini Police Major Gabana kay na kay ni pasibangdan pa sa babae nga kopya nga mo kuno nag-supply sang droga sa iya ay kanamito no. Magabi dira sa kay Marianito Alies pa-check attendance lang si Orlin Vergara Hinsole sa Orlin ginatamyo ni Gemma Chungko si JP Ahina pa-check attendance lang sa Kuwait ara si Cory Bidaha si Jewel Brewer sa California araman ga monitor sa ato sa pamalagad si Rose Salvacion si Mami Elsa Vere kag si Bradjit Dilaga tutubok na pa-check attendance lang si Miller si Kenya Cañete check attendance lang kapaurok-urok gid si Miller si Kenya Cañete niya daw type ya pangakon sining kalo daw harburo niya pa so tiliginis to Miller mo kapaurok-urok man sa pamati sa check attendance lang si Robani Dokto may gabi gid kay Robani Dokto sa kay Marlon Simonio Cortesa pa check attendance lang si Olive Prado Gargaritano kag si Feli Puentevilla pa-check attendance lang si Toto Androanitis gapa urok-urok man sige i-check na mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters outside Metro Bacolod auto report live gikan sa ato siring nga Northern Negros kaya naka-standby ang ato siring nga Cadiz PNP connection no si Aksyon Roger Gotib Rose Salvacion may gabi dira ga paurok-urok gid pamati dira sa Kingdom of Qatar araman si Elvis Burom ga paurok-urok man no i-check ta ko nga report live gikan sa Northern Negros Cadiz PNP Connection Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon Roger Gotib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa ito mga ka-aksyon. Nagpadahin pa karoon Aksyon Eric ang kapulisan sa pag-investigar kag sumugman ang hot pursuit operation nagpadahin man. May katanan sa isa ka-shooting incident nagluntad kay nasang aga mga pasado last Webes sa bayan sa sitio Puting Tubig. Nabutang di sa blattery Puting Bato. Puting Bato, puting tubig rin niya. Puting Tubig na nga lugar. Okay. So, sitio Puting Tubig, National Highway, Barangay Tinampa, Barangay Daga, Ciudad Cagadiz. Kadi natabo ang paglutang kaina kag ang biktima nga si Jose Rinante Fernandez. Amo ini ang biktima, Aksyon Eric.
Galing ka, wala kang kita kasansang nga maka-interview kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito. Okay. Kay gusto natin man ipamangkot ang pila ka mga man nga mga report istorya bla bang sining balita aksyonerik ka. Ang report ka ina nga isa malang ang igo sini sa iya sini nga ulo. Okay. Matapos ka tigidlunganan gid sila aksyonerik sa ang inisya nagabak ride sa isa ka bagya nga motorcycle nga ginamanihuman siya sini nga inablos. Nga kilala sa kay Gerson Itson. Ang hinablos siya sinamoy gamaniyo sang motor kasi siya nagabak ride. Agod kung tani aksyonerik nga magpadulong ini sila sa bahin sang barangay hall sa barangay Daga. Kay may ginakusar ini siya aksyonerik nga nangutang siya. So why siya mabayaran sang utang iya gin pasumon sa barangay. Okay. Iya ko tani ito nga atubangon actually kaina sa emergency clinic sa din sa nagdangat kag declare nga dito tribal suno sa kay Kagawad Luel Olvido sa barangay Daga nga nagatik sana ipaini sila nga duwa kung madayon ang hearing. Dinagasiling ang Kagawad nga siling nga madayon kay ara na kuno ang respondent sa iya sining sa bahin sang barangay hall. Wala pa nato may bulang wala konektado gid direct sa motibo sa pagpaglutang ang ining utang. Kag ang mga iban pa naton nga dapat i-verified man sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito agod nga matagan man sang sabat aksyonerik ang pila ka mga balita. Pero ang report kay ina katatlo gid sila ginlutang. Ang una gid nga paglutang close range katama kasi wala sila paabot kay man alin dito sa Sandara Binay sa diin sila nag-star. Kang nagapagwa sila aksyonerik suno kay na sa aton man sila nga pag istorya bala mismo sa sining hinablos kinagamaniyo sang badya nga ginasakyan nila suno siya nga sa napagwa sila diri sa may National Highway. Nakita nila nga may isa ka single motorcycle nga XRM type abe kag may duwa ka mga persona nga daw nagapangihi malanto sa higad aksyonerik pero ganuda siya nga basi ko na mo to kay man paglampuas nila hinay bala sila mo to dayon nga wala gid lamang mapila lamang ka minutos ang nakaligad mga 10 minutos kag pagkatapos sila aksyonerik may nagadungan na sila nga single motorcycle kag dito nga nagpalupok na dayon ni nagabak ride sa sining single motorcycle kag naguyoy ang iya sining nga tiyo tungod kati patal ang igo sa ulo. Pagkatapos sila iya sining nga gintumba ang single motorcycle nga daw iya ini ginwarik pabalik kami dito kag ginlutang pag sila pero wala na sila maigo kadua pag kabise sa aksyonerik. So mo na nga wala siya maigo ang ining driver nga hinablos ang biktima sa sining pagpanglutang. Naka-face mask, wala man sang gid nga tabon, pero kabalo man nga face mask, dako na nga bagay nga makatabon sa itsura sa tao. Kag hindi naman sila nga maduda ka, kasi subong iya, kinaral ma-face mask kagid. So daw ginagamit man din nga opportunity sa mga perpetrators, sa mga suspect sa pagpalapit nga daw hindi sila madudahan tungod kay amugid man subong ang trending ang tao tanan naka face mask action ereka. Why pagid sang ato nakuha nga amo para gining blatter sa bahin sang kapulisan ang paglutang siya kay na pero kabay naman sa investigasyon sa motibo under investigation pa dire sa may idalom nga porsyon sang blatter entry. So tatlo sila, isa lang naigo? Dua sila pero tatlo ka lutang. At dua sila, tatlo ka lutang pero isa ding naigo? Isa lang nakaigo. Ang una nga paglupok ka mo ito nagigo na yon sa biktima. Okay. Ulo din na sunay
ng ulo, kag sa may likod, ginayon. Musilisiban, tanda ko no kayo ang nagtiro, pero actually, close friends ka tama, kay gadunganay mo sa single motorcycle. Nag-ipingay lang. Oo, okay, pingay lang. Padalagan man ang biktima, padalagan man itong suspect. Ang backrider mo ang naglutang sa sine action ereka. Okay. So wala pagid mabalaan, kag wala pagid kita, sa wala pa sa mission person of interest. Ang kapulisan may katalan sila sa report towards Sagay o kung nagpanorte pagid ang direksyon sa nagpalagyo sakay sa single motorcycle. Kaya actually ang ilang biyahe is south to north kimaning. So motor pagkatapos diretso na gid lang nila ang among dalan sa pagpalagyo manaksionerek sa sining pagpanglutang. Now, sa lugang naton nga balita, isa man ka 42 anyos nga lalaki nagaligar kag nagparikot sa pulis nga ini siya gintiro sang sulpak kag nagtiro sa iya babaye pero tomboy. Ang report nga giparecord ni Alberto Delfin Jr. Itingson, 52 anyos, 42 anyos gidad, isa ka negosyante kag may asawa, residente sa Don Salvador II, sa barangay Tinampaan, Siring Syudad, siya pagparecord sa talatapat sa kapulisan. Tulong sa iya, alas 8:30, ang takla sang kagabi, o ilabot ini nga gabi, kagabi, samtang ini siya nagwa sila puluyan, kag magpangihi. Nyali lamang may naglupok kag nag-i-grab sa iya sininga kilid ang bala sang sulpak. Suno sa iya, gapasalamat siya kay Waigid siya mapilasan por perting kolba niya kagito niya ni Baluan ang nagtiro sa iya. Suno sa iya aligasyon sa blatter entry nga ipag-record a certain Elena alias Tomboy. Suno sa pahayag sang biktima o kung siyang nagpa-record nga ila malang ini nga kaingod dira sa Don Salvador II. Now, sa nag-respond na kapulisan, kag-tigayan nga madakop naman ini si Elena alias Tumboy. Pero sunod sa report, wala man siya man na-recover sa iya, kung wala siya mag-ako. Pero isbayin tak na sa gabi man, si Police Corporal Jerry Blasquain ang nagpa-record nga ginton over sa iya ang isa ka improvise sulpak kag may ara nga isa ka live ammunition sa 12 gauge shotgun kag isa ka fire cartridge sa 12 gauge shotgun. Wala man ginaligar kung bala ini ang gingamit sa pagpanglutang ginaligar ni Delfin o kung ni Alberto Delfin. Way man nagpariko ni voluntary surrender sa isa ka concerned citizen ang among sulpak live ammunition sa 12 gauge tag isa ka fired cartridge action ereka. So para man ito ang report, mga balita, mga informasyon buhat sa ato ni follow-up kung ano ang dalaga sa investigasyon sa paglutang kay Jose Renante Fernandez dire sa may syudad sa Cadiz Action Ereka tabo kainagid lamang sang aga pasado alas 9. Report gikan sa syudad sa Cadiz, dapat pamatinggali si Pare Joseph Yanson. Kaya pamatingin kagamon sining parole probation officer sa syudad sang Cadiz nga si Ma'am Lini Ann Maido, kagaya sining husband nga si Fiscal Maido nga pamatikan. Kag of course si Kapitan Madeline Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz na nagapamati ginaksyoner karon mga gabi kay mga si Police Police Colonel Calixto Mabugat kag natamiyaw tamagli si Police Major Elmer Bonilla nga nagapamati man aksyoner karon nga gabi. May William Prias parang William Prias, parang George Zaga, Ma'am Jenna, si Toto Jul kay Naibasan ko pamati kag si Migo Nonoy Manggubat. Report gikan sa sunod sa Cadiz na sa balita o na sa aksyon. Yan is aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon!
Daghang salamat kay Aksyon na Roger Gotib live report gikan sa Masyudad San Catis. Ang balita ni Aksyon Roger ginadulong sa isang alaman sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa iredikalidad nga mga medical doctors. Kadto ilang pamasyari lang dalang Aksyon GA Esteban Building ara ng opisina sa Life Extension Clinic. Drama ni mismo sa Life Extension Clinic mabakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian nga gidala, damo man siya balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ini sa bisan dira butika, ilabi na sa nga brand sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ikaw ka-text, pwede ikaw ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, dalan Lakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina. Ang parami ang link kay Sammy Roger Awing. Good evening, Action Eric. It's my first time mamati sa imo. God bless sa imo. Kag mayong gabi sa liwat. Alin kay May Kindo. Check attendance lang si Norma or si Tita Norma Algara Guanzon. Kamusta dira si Tita Norma Algara Guanzon? Tita, mayong gabi si imo ha. Si Toto Mani kag si Inday Lusda. Mayo na nga pagpaurok-urok ha. Sakay Tita Norma Guanzon, Tita, stay at home ha, para safe kagid ha. Ayaw gid magrandadi kag magwalda-walda. Kay mga akik na si Inday Luz kag Toto Mani. Kami ako lang mga taga Mapicon Bacolod, employees sa guardhouse Providencia Subdivision Barangay Alihis. Alin kay Jomari Caliso Gomez. Ga paurok-urok gid no. Heaven mayong gabi dira sa imo. Si Ana Andrea Famoso, check attendance lang. Ga-monitor man sa aton si Olivia Hulagting. Tami ako lang si Mr. Roger Gayo. Watching from Binalbagan, Corazon Villases Gayo. Si Toto Alexis Swingwing Torre, ginatamiyaw lang ang mga taga Paranaque nga pamilya kag taga Barangay Sagwa Banwa, Valladolid pamilya Torre. Halin na kay Toto Alexis Swingwing Torre sang UK. Tayo puman ang kalo ha. Regent Pearl, check attendance lang si Manilma Terwil. Si Geisha Chavez Nihar, pa-check attendance lang. Nagapaurok-urok kinsa pamati sa aksyon na night patrol. Ang Evergreen, damo di check mo lang sa mga butika diri sa Bacolod. Kaya halos ang butika diri sa Bacolod, gabaligya Evergreen Herbal Capsule. Pamangkot gid si Julie Derla Celestial Hongko Texmana. Stone Heaven, Barangay Granada, check attendance lang si Jose Ejerson Lapinig Junio. Sa Cainta Rizal, ara si Rochi Garbo Pabulayan. Ayos! Alin sa report ni Action Roger Gotib, si Action Stephen Presquito, may balosman nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Night Patrol Field Reports. Dari sa Action Stephen Presquito, line number 1 sa report. Stephen, may gabi, pre-screen. Sa Action na Eric, sa ating update sa COVID-19 nga sa diin diri sa Ciudad San Carlos, may ara naman na dugang no nga isa ka nangina positibo nga isa ini ka locally stranded individual o kon LSI nga isa ini siya ka 25 anyos nga lalaki kag residente ini sa Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental nga ini siya nag-abot sa tupang pizza 17 sining Hulyo halin ini siya sa Manila no nga sa diin pag-abot niya diri sang gin-quarantine siya kag nakuhaan sang test sa diin nangina positibo ini siya kag dayon man nga gindala na ini siya sa aton dira nga COVID Healing Center sa EB Magalona. Sunod pa sa kayo Dr. Anel Lawrence Portuguese, aton nga City Health Officer
sa diin na amo ini siya ang nagdugang bali ka 8 ini siya no ka naging na positibo nga patient naton nga locally stranded no. So amo ini karon ang bantayan pagid sa aton nga mga taga City Health, ang aton nga mga elabi na sa aton man nga mga frontliners sa aton medical nga sa diin ining mga LSI nga mag-abot pagid nga ila pagid pagbantayan sa eksakto kag mabutang sa aton mga quarantine facility dire nga sa diin makuhaan din sa rapid test o kunining swab test kag dayon para mahibalan nga kung mangin na positibo sila o kung negatibo. So dayon nga pag-aksyonan sa aton nga local government kag dito dayon pagdalon sa ED Magalona. So isa man ini sa kamanduan ni Mayor ni Gustilo nga kon sa kada barangay may ara nga mga individuals nga magabot sa ilang lugar dayon pahibalon ng aton local government agod nga maaksyonan dayon nga ini siya o kon ini isa ka LSI dayon nga ma-quarantine no. So mo ang isa ka kamanduan ni Mayor ni Gustilo. And so far action Eric ang aton nga ining mga pag-angkas no or ining kamanduan nga pwede na mag-asawa o kung mag-living partner apang stricto sa gihapon nga implementar sa ating local government nga hindi gid no basta-basta nga mag-angkas unless kung wala sa mga ining protective nga division nila bina sa base sa ginpagwa nga statements sa taga IATF naton nga kinahanglan may ara gid no nga shield nga division sa mag-angkas sa motor kag kinahanglan ang mga mag-asawa lamang kay kadamo na sa actionary nga nag-angkasanay na nga bisan pa man hindi sila mag-asawa. So isa na sa gihapon nga ginabantayan sa aton kapulisan sa aton law enforcement team diri sa syudad sa San Carlos. Sa kagang ilabi na ang stricto gid nga pag-implementar sang face mask no nga kon wala madakpan nga wala nagasukso sang face mask dayon gid pagadakpon sa aton kapulisan o kon law enforcement team kag magamulta ining mga individual nga ilabi na kon wala nagagamit sang face mask sa ila pagwa sa ila panimalay. So naga-report na rin diri sa syudad sa San Carlos una sa balita una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito ang iya balita ginaduro man sa iyo sa kalawan sa DTX 500 capsule sa imo Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira sa kay Toto Homer Kahipo and the family, kay paring Peter Cedric Auhiro, kay Inday Pam, sa kay Kumari Cherry, kay Mr. and Mrs. John Bernasol and family nagapaurok-urok. Kita mo man si Maysha Asayson, May Sayson da may gabi, Toto JP Ahina, pa-check attendance lang si Jocelyn Arisibita Ulak, si Connie Angelo Melendez, si Ebony Butcher sang Germany, araman si Rene Colyanteso, pa-check attendance lang. Tamya ko lang nila sa San Enrique, si Rayjan Tan Villalon sa Barangay Manapla or sa Barangay Purisima Manapla, alin kay Dennis Richard Dibor Roma. Check attendance lang si Jocelyn Kalamaan, watching from Camalia Homes, Manilin Alvarado Baido. Kativer, check attendance si Inday Connie Delfrado and family, sa mga Iligan family dira sa Paladurid, ginatamyagi kamo ni Madam Connie Delfrado.
Sa Maaw, ara si Ma'am Gladys Noble, alin kay Sol Ping ang panamya. Sa kay Nene Inventor Aroza, pa-check attendance lang si Teresita Orita Kahuraw. Ara man pa-check attendance man siya. Action Night Patrol gid ang ginapamatian. Dennis Richard Tibor Roma, ga paurok-urok kita. No? Salamat kita sa inyo sininga pagpaurok-urok. Elsa John Bonilla, may gabigid sa kay Ujal Binoni Laho, sa ngalihi sa kay Kativerna. Sa kay Terry Simpronyong, may gabigid sa mga taga-asyenda Antulanga, especially kay Mama Wafang, mayong gabigid alin kay Maria Amparo Z. Agana. Sa kay Orlene Vergara Hinsole, pa-check attendance man si Lorna Termil, kag of course si Carla Delphine, no? Si Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, ara man ga pa urok man pamati, no? Si Simon Love Gray, sang singkang check attendance lang, pamati man ang pamilya Garbanzos sa mga relative and friends siya. Natamya ka mo ni Helmon Garbanzos, no? Great lang si Dominic, birthday niya subong, kag kay Mark Andre, kapamati kami di sa Davao, alin kay Hasmin Hontela Albarasin, paring Amik Garceniego sang London, mayo lang nga pagpaurok-urok. God bless, stay home para stay safe. Okay, paring Amik Garceniego. Actually, good evening, na lift out familia ko sa Pahanokoy, dala na to ginapang hatag. Yo, Juan Kamuti. Dabi ko update kisang imo pamilya to, ha? Sa Quezon, may gabi dira, tamya ko lang si Edwin Cañada, kag Tinting Cañada dira sa Barangay Pandanon, Morsia, Silos. Alin kay Eric Rojo Asyado. Anabel Garcia and family, check attendance lang. Marlene Ogatis, sa kay Adelfa Martinez Lopez, RG Sol Roping Boys, mga K9 ni paring John kaganing kumarita, Ronalyn Solinap dira sa La Carlota. Sa mga bending boys sang RG Sol Roping da sa La Carlota, may gabigid ha. Palangga kong asawa si Cristel Manro, kapaurok-urokid sa Barangay 26, alin kay Christopher Macuring. Rose Pahardo, tagapurok seaside, kinanglan gi disinfect in lockdown gabi. O mo gani na, ikaw mo magranda dida. Tamya ko lang palangga ko si Ninya Amagin, nga ikaw lang wala na sang iban. Wow, kram sinyab, puwerte man ba? Da drama ha. Joanny Mel sa Victorina Heights, mayang gabigid. Lumawag family sa Barangay Bata. Ginatamya ko lang from Hong Kong, Rakilina Lumawag. Toto Androwanitis da ba o pa urok-urok kapag lida. Sige, alin sa report ni Action Percival Villamor, si Action Tamon Forte, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Action Tamon Forte, line number 2 sa report. Tamang gabi, apis kami. Sa Action Eric, maigid nga gabi sa aton mga tagpalamati subuman sa programa Action Night Patrol. Halos mga sobra 500 Action Eric ang mga beneficiaryo sang Fortes. Pumalin kahapon nga nakawiddo na sa ilang mga regular cash grant hasta kaina Action Eric kag nagakalipay gid ang mga beneficiaryo bangod nga sa pila ka bulan nga ila ginahulat ining ila regular cash grant kaina or kahapon hasta subong kag sa buwas pa Action Eric ang winidyohanay sini sang mga beneficiaryo kag dako gid ang ila kalipay bangod makabulig ini Action Eric
sa ilang nga mga pagpangabuhi labi na gid sining padayon nga pandemic action Eric kaga wala yan nadala ang mga grante o ng mga estudyante nila action Eric sa nag-abot nila nga regular cash grant kaga bisan pa paano makabuli gini sila sa ila action Eric sa ila nga pagpangabuhi labi na gid subong kabudlay para sa ila ang magpangita sing trabaho labi na gid off season wala na sing galing dire sa norte nga bayan niya sa Negros Occidental bangod niya ang kalabanan halos ang ginasaligan ang pag-ubra gid lang niya sa mga kampo sa mga asindero nga nagapanag-iya action Eric sa mga katubhan apang nagakalipay sila bangod nga nag-abot gid man ang ilayang regular cash grant kag update ya action Eric sining COVID-19 nga sa siniya nga oras action Eric may ara konfirmado nga 24 na ka mga positibo nga nabalhag na kariko diri sa siyudad ng Sagay humalin sa 19 action Eric nga mga nagpositibo karon ti nadagdagan sang 5 ang nagpositibo kag naglampot iya sa 24 na ka mga persona action Eric nga sa diin pasyente kag positibo sining coronavirus kag nagapabilin sa 8 ang mga naka-recover kag ang ika-20 sini action Eric 28 anyos, lalaki, residente sa Barangay General Luna, LSI from Malabon, asymptomatic. Nag-abot ni siya action Eric sang Hulyo 19, kaga biya sa Bredco, nga nagsakay sa Tugo from Manila, gin swab test, kaga nag-abot ang iya sining resulta sang Pizza 22. RT-PCR test result sini action Eric positibo kag subong ining ika-20 ara na sa healing center sa AB Magalona. Ang ika-21 babae 20 anyos kag residente sa Barangay Bulanon, LSI from San Juan. Asymptomatic nag-abot ni siya action Eric via Tugo from Manila July 17 kag gin-quarantine ni siya dire sa facility sa siyudad sa Sagay pagka Pizza 22. Ang RT-PCR test ang resulta positibo kag ang ika-22 action Eric ining 29 anyos babae man sa gyapon presidente sa Barangay Old Sagay LSI from Quezon City asymptomatic man si action Eric the same nga pizza via Tugo from Manila gin swab test kag samtang gapaabot ya sa iya nga resulta gin quarantine ini sa quarantine facilities diri sa Sagay. The same mga pizza 22 nagabot ang iya RT-PCR test kag positibo man ini action Eric. Ang ika-23 anyos lalaki residente sa Barangay General Luna LSI man si gyapon from Cainta Rizal asymptomatic ni gyapon action Eric. Amo man nga pizza kag gin swab test kag amo man nga pizza nagabot iya nga resulta positibo kag ang ika-24 action Eric amo ining 52 anyos lalaki residente sa Barangay Fabrica LSI man si gyapon from Taguig asymptomatic kag the same nga pizza di City nagabot via Tugo kag gin swab test ingagaw pizza 22 nagabot man gyapon ang iya nga resulta kag positibo ining 5 action Eric subong ara iya nagapulo paway sa quarantine facilities o kung sa healing center sang EB Magalona sa probinsya San Negros Occidental. Amo ning aton madulong nga mga report sa sining gabi mayong gid gabi ka purok-urok nga pastor Darilo sa pantaw kun siya panimalay sa Banwa sang Borsia. Gika diri sa siyudad sa Sagay, aksyon tamon 14 nga report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kid Aksyon Tamon Forte. Ang balita ng Aksyon Tamon Forte giradulong si Sakalawan sang Mighty C. Dugay kada gato si katol-katol sa panit inang sa Madbla or Pilas, madadugay magayo. Rina Abanyo, gapaurok-urok pawa.
Sila ni Jod Gales Makawili, pamilya Patenyo Cantadina, kag batch ko Douglas Tunog Banwa, tamyaw ka ni Jolito Gomez, no? Sa Sipalay, Orindain, Banaag, Ula, Custodio Family, mga classmate ko sa Nabulaw, Sipalay. Alin na kay Teresa Alulor. Barangay 14, pamilya Sibolien, pinatamyaw ka mo ni Ninin Makabintar. Frankenstein Lacson, maing gabi. Sa kay Marilo Travilla Catinoy, Jocelyn Libo on Dispuho, Barangay Sibukaw San Enrique, ara si Melinda Miranda, gapaurok-urok yun. Gemma Delantes Islais, pa-check attendance lang sa Cainta Rizal, Manila, Jerla May Atong Salazar. Tamyaw ko mandira mga amigo ko alin kay Earl James Bukablo, sa kay July Derla Celestial Hongko Tismanya, mayong gabi kay sila, salamat kita. Robbie Rosmida, mayong gabi ha, paurok-urokin sa aksyon na Night Patrol. Sa kay Eddie Herson Di Paula, tamyaw lang si Idard kag si 3D, alin na kay Eddie Herson Di Paula. Alin sa report ni Aksyon Tamon Forte, si Aksyon Percival Villamor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Aksyon Percival, line number 3. First, good evening, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Formal na nabasaka ang kaso batok sa suspect nga ginbaybas sang aton kapulisan sang Bago City PNP sa pagpamuno ni Police Major John Joel Batos-Batusan, acting Chief of Police sang Bago City, Negros Occidental. Ang kaso nga ginbasaka sa suspetsado nga ginkilala sa kay Michael Dalida Tamisis 31 anyos, soltero, pumuluyo sa Purok Esmeralda, Barangay Poblacion, Bago City. Ini siya nagviolar sa Republic Act 9165 sa violation sa Section 5 kag 11 sa Article 2. Ginpasaka ang kaso sa kapulisan sa sala ni Honorable Rodrigo Z. Diaz, City Prosecutor sa Bago City. Ang suspect nagaulat na lang sa karon sa commitment order nga ipapanaog sa korte agud igasaylo sa BGNP. Amoy niyang nakuha naton nga report ikan diri sa Bago City, mayong gabilang sa kay Police Master Sergeant Glenn Bularo, kag Police Master Sergeant Michael De Los Santos, kag Police Sergeant Master Sergeant Tamon sang Bago City PNP. Report live Rita Mintig kita nga nag-report live diri sa Bago City para sa Aksyon Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Ang iya balita ginadalo sa iyo sa kalawas sa Santon Plus Coffee Mix. Nagatag ini sang vitamins, minerals kag insoluble fiber nga kinahanglanon sa aton sining lawas. Sa kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix, mayara nga soya nga mas kilala nga maayo nga source sang insoluble fiber. Nami ni siya nga makabulig pagpatinlo sang aton nga kolon o kon ginatawag nga tinai. Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na? May bulong ka pa.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Nagabidira sa kay Provido Edhan James Red. Sir Eric, guwapo gid bala si J.D. Eric nga taga Ruas Capiz. Ginatamya ko lang siya, happy listening. Halin kay John Earl Obamos. Action Eric, good evening. Monitor ko di subong habang gahampang ko MI Arlo Babarano Malinaw. Si Dorita Fidel, check attendance lang. Gapa-urok-urok dito mati sa Action Night Patrol Program. When we come back, balik ka report ni Action John Diaz, Baybas sa Barangay Jess, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Bulacan may kabidira sa kay Police Lieutenant Arlene Trendon ang mapisan kag head sang WCPD sang BCPO di guro subong ni Police Lieutenant Arlene Trendon. Mamay kabidira sa imo kamay nga pagparok-urok ka. Sa kay Arlo Barbarano Malinaw ngayong gabigid no si Madin Junyo sa nadumduman ko muna sa kalingkuan sa hinigaran pa ko kapamati ako sa imo programa ay gali ka salamat gid kay si Madin Junyo the best ko ng Action Radio no si John Earl Obamos kinatamiyaw lang si Jade Eric nga taga Ruwas may lang kuno nga pagpaurok-urok kaya na kay John Earl Obamos. Balikan ko si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Pare, balik ang report ng Aksyon John Diaz. John, please come back. Mga person, aksyon na rin kinadakpan sa mga kapulisan sa Police Station No. 2 sa bypass operation. Inagin patikayon sa nigidamang hapon sa Herman sa Purok Tambi Palad, Barangay Jess, Radsang Bacolod. Ang subject na rin isa kababae, isa ka-high value target. Kilala naman kay Joyce De La Gente, 23 anyos, pag-residente mismo sa ngamuman nga lugar. Nagpanmandari ang tag-iyas ang pulian, kilala naman kay Jo Marie Hardeliza, 32 anyos. Police Major Sherlock Gawana, Station Commander sa Police Station No. 2 at tatlo na kasimana ang ginamonitor sa mga kapulisan ining hulag ng inidilihente aksyon Eric matapos sila makabaton sa report na inisagali nagaduso sa illegal nga droga sumugod pa una nila ining ginapatagay sa bypass operation apang nga nakapalagyo aksyon Eric o Conader na wala nakuhaan illegal nga droga. Kaya nito sa ulo ni si Gabana kung mga ginapagwa ko na ligasyon din niya sa nga istorya ni Dilihenteng si Gabana kuno ang nag-supply sa illegal nga droga ang terminolohiya kuno ito wala takof kay si Gabana ang supplier asod yung nila naging kasaining bypass operation gin-monitor ang ulag karon nga adlaw na dakpan gid sa mga kapulisan kag na-recover diri ang kapin 170,000 pesos nga valor sa ginasuspensuan Cebu ano may ka mga babadlag ko o mga bulto abe kag may 12
mga medium-sized transparent plastic sachet kinasuspect sa one Cebu. Si Police Major Sherlock Cabana. During that time nga nagapatigayon sa bypass operation sa iya, nahabuyan ng items wala ma-recover sa iya, kagang iba ng mga uyabing possession ng items, wala man makuha sa iya kay tungod nga arain tago ilang sa iyang bra. During that time sa amon operation, wala kami upod nga babae, therefore wala namon ma-search. Okay. Pero according sa mga witnesses, according sa mga pandadiri, mga confidential informant, nagpicture-picture pa sa kuno sang items, maging kuha iya sa iya bra, wala kuno makuha sang pulis ang amuni katapo iyang items. Aksyon na Eric Kabatayan si Police Major Sherlock Cabana. Kagikan sa patrol at naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat aksyon dyan. May kabidira kay Mr. and Mrs. Luigi Paula and the family. Sa kay si Isichari D. Ara pagapamati pa sa ito, no. Agay ginatamyaw lang ni John Umabos ang iya sini nga manghod nga si Jade Eric Umabos kapaurok-urok gid pamati. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Limaron Action Night Patrol Program. Webes edisyon magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Biyernes, same time, same station. All the tears in the world won't change your mind. Ato sila nga mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi si Monitran Sarapawa. Action Roger Gote, Percival Binamon, Stephen Presquito, Tamon 40, of course Action John Diaz, Action Papang Nixon Tao, mga itong pilito sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Dale Salazar, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup Security Guard, Donong Banwa, Back to Back, Security Guard Campaner, with IT Expert, Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer, Bernie Vilacana, sang Batang Suay, back-to-back kay Security Guard, Rene Cordoba. Sangal sa mga station manager, Action Una Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ang inyong lagat ng Korban Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagsaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!